Sa siyudad sang Bacolod, kabugusan nga 6.2 million pesos nga balor sang droga ang na-recover sa separado nga drug buy-bust operation. Mag-iloy kag high value target dakop sa operasyon. Apang mga naaresto todo panginwala nga wala sila sang kahilabtanan sa ilegal nga transaksyon kag planted ang bulto nga droga nga nakuha sa ila. Yaring balita nga aton gintutukan. Wala nagpangduha-duha nga mag-atubang sa kamera mag-iloy nga Regina kag Sam Oro. Hugot nila ang ginapanginwala ang kapin 1.2 million pesos nga balor sang droga nga na-recover sa ila sa pagpatigayon sang drug buy-bust operation sa Purok Bayanihan, Barangay Banago. Tadlong lang balatani nila kung sinong ginapangita nila. Dito lang nila imukmok kung pilato yung kantidad sang shabu ang nakuha nila ya. Dugang pa sa mag-iloy, napasawa ng kapulisan nga madakpan ang subject sang buy-bust nga si alias Tutor nga isa katambay sa lugar. Butang nga sila ang ginaresto agud sunod sa bata nga Oro hindi mahuyan ng kapulisan. Kakadto da siya para tambay lang. Amo na ang balisamon mo. Matambay lang sa kuno. 24 ka mga sachets ang suspected shabu nakuha sa mag-iloy. Hugot nga ginapanindugan sa kapulisan nga imbolbado ang duha sa pagbaligya kag paggamit sang iligal nga droga. Sa alihis naman, masobra 3 kapilo sang 1.2 million pesos sang mga oro ang nakuha sa high value target nga si Ryan Benimile. Wala na gunahuna ang operatiba sa Police Station 3 nga ara sa 5,062,500 pesos ang balor sang binulto nga shabu nga ginabuluban ta ara sa 405 ka gramo. Gaano kami isang live-in partner ko, buy and sell, mga bayo, mga lipstick. Hindi lang may gawa sa mga amon minagastos. Dakop man ang runners ng durugista nga Sanday Christian Esmidia, Alberto Pastera kag Wedjin Bagkal. Sa aton nga pag-surveillance sa ila kag pag-evaluate sa ila. Wala tayo nagadakom nga amo gina. Depensa ni Benimile, wala ini sa illegal ni transaksyon kundi isa kalhitimo nga nag-buy and sell online. Managtulog na kami sa live-in partner ko. Gunsulod mo na kami. Preso sa Police Station 3 ang 4 kag pangatubangon ng kaso sa paglapas sa RA 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.